mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health nasa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Art Tayhupon, kadtuantang balita ni Akson Marlon Hinovia, ini may kang tanan sa kampanya sang gobyerno probinsyal kontra dinggeho mas ginpabakod bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sang report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Akson Rex ang napinulihin nga datos gikan diri sa Maya Talakapan sang Provincial Health Office ko na PSO. Ang nagkapakita nga mayara sang 650 tira tanang ka mga kaso sang dengue hemorrhagic fever diri sa Negros Occidental. So nagtaka ini ikumpara nagaligad nga simana kay ining 657 record hindi ka release sa PSO. As of May 21, abangod sila ang kampanya mas din papanghon, din dugangan ang tikang na ginapakagayon subong sang nagkalain-lain nga mga city, municipal health officers, ang rural health unit na kung RHU sa natin ulong ka mga baduwag ng syudad. Pila tugaling 657 no ka mga biktima? Oo, 650 na Akson Rex. Pila diri may napatay na di Akson Mar sa record sang PSO ta? May 5 ka mga nagkalamatay. Oo, 5 ka mga nagkalamatay Akson Rex. Okay. 287% ang sakta niya ikumpara sa nagligad na tuwid 2021 sa amo man sila sa 282%, no? 282% na increase niya ikumparar nagligad niya 2021 sa amo man nga period, no? From January to May 21 Akson Rex. Kaya mo na in-activate ang ginatawag na dengue fast lanes. Yung dengue fast lanes ni Akson Rex amo isang daw service na trial, diba? Din pahamtang gida para mag-cater or maghatang sang prioridad sa mga uyag magpakonsulta nga nagapagkag sang sintomas sang dengue Akson Rex. Ang pananakit sang lawa, ang pananuya sang lawa, joint and muscle pains, loss of appetite, nagaparanuka, diarrhea, gas and rashes. Pero lamang yung nagsumirek sa naging mention na sintomas ng piling dengue. Now, surok kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, mayara man gina patigayon ang iya sining talapasan sa pagpamagtag sining sinikal na ginasabwag wala sa mga ng water ang mapatay ang lamok na nagba sa dengue Akson Rex. Samahin naman ni Governor Bong Lacson padayon niya ginapanawagan na mangin alerto kag ang sa gilikanan ang ilang kabataan kung mayara Akson Rex ang ginabaskan natin tumasang dengue hindi magluha
dapat magpakonsulta sa labing magaling na panahon para nga mahibuluan kung bala ina hindi ako hindi. Kung hindi man, di prangsa, mahatagan sa nagkakaigo at sudirect nga pag-amon. No? So, una ang ginhimo sa buong provincial government, nagsentro naman sa buong ilang nga kampanya kontra dengue, pero ginaklaro ni Governor Lacson nga wala napadayon man ang kampanya against COVID-19. Pero nubo ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ganubo sa Surex kay karumdum kan mention ko to nagligad mga 33. So para pinakadamo sa bunga bulan sa Mayo. Karon 33 nga ang pagbuhin sa kaso kung pagnubo ak Surex jutay tag-isa, tag-duwa, ang tatlo lang kay ang latest ara sa line of 2 sa gihapon, no? Ara sa line of 2 kag yan tong mga nagpositibo nga ulihibla ara gihapon padayon nga nagapayo sa kanalain nga nga hospital ang dali sa Negros Occidental. Abali ang update ikan sa Kapitolyo Provincial para sa Aksyon BBB, Aksyon Marlon Hinubaya. Nasa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Eric Magbanwa. Aksyon na Alvin Graba. No? Standby anay. Aksyon Alvin Graba. Aksyon na Eric Magbanwa. Standby. Aksyon na Marlon Hinubia. Inyo na batian. Wala gid lamang madugay. No? Sige, sa mga kaaksyon ta, dali gid lang balikan ta sa aksyon na Alvin Graba. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, diri kita na car aircon. Ang problema ninyo, Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag Una sa tamang serbisyo. this time, katuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba. Balikan ta ini siya, ini may kang tanan sa Kuanblahoy ning kabo nga ginlabo sang iya tinawo sa banwa sang Binalbagan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginabulong karon sa Binalbagan Infirmary Clinic ang isa ka kabo kag ginakabig man nga bantay sang hacienda
matapos ginlabo kagabi sang isa ka hacienda worker dito sa sitio Aslum, Purok, Talisay, Barangay Marina sa Banwasang Pinalbagan. Ang biktima diriging kilala kay Leoncio Palalo, 53 anyos, kag-residente sa Hacienda Kalapnisan, Barangay Rumirang sa Banwasang Isabela. Now, ang suspect dire ginatudlo amo si Judito Ortiz, 37 anyos, nagapuyo sa sitio Asdom, Barangay Marina. Now, sunod dire kay base sa inisyal nga pagpangusisa man ni Police Major LND Rebosquillo, ang hepe sa Binalbagan Municipal Police Station, samtang ang ini nga biktima action Rex ara sa puluyan ni Jenny Sarasa dira sa sitio Aslom. To halos tupad lang gid ni sa balay sang suspect nga si Ortiz. Kag diri action Rex gin palapitan sang suspect ini nga biktima gin usisa ya nga gin pahalin mo ko sa obraw. So nagsabtaray ni sila action Rex kag sa among man nga insidente sa explanation man abi sang sininga kabo sus na akik ang suspect pulis balay nila, pero pagbalik may dala na nga binangon. May binangon nga dala. Now, plano pa kuntani, kaya nakita na sang victim nga may binangon na, plano pa kuntani nga magpalagyo ang biktima, pero nalagas ni siya, rason nga ni siya ang ginlabo sa kamot, abag kaglikon nga bahin sang iya sini nga lawas no giningagaw mandalang biktima sa infirmary clinic para sa pagpabulong while ang suspect nakapalagyo matapos ang insidente. Ari ang pahayag ni Police Major LND Rebosquillo. Suspect, sobra man sobra nga asinda. Pag nga atong biktima, mo sa ang daw kwan o nagbantay kada kampo nga binabantayan niya. So, nakita yan ang suspect na to na may ginaobra ng hindi amo sa iyan ng ginabrahan. Nakita na sila dito nag-init ang suspect. Paglikawin yung biktima kapag palikod sila at ang nilabas nito sa mukan ang suspect sa binangon so dito nang gagila po. Resulta sa pag-ilang nawala ng kamot ng shoulder niya kang palikod. Ining suspect, sir, ano niya ginpahalin sa obra? So, ano na ang revelasyon sa pagtanda sa atong investigator dito nahalin na sa trabaho ang rekomendasyon man sa ronda. Siya na Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag ni Major LND Rebosquillo. Halin sa Binalbagan, lumpat kita action Rex sa Banwasang Pontevedra. Isa ka anay bilanggo patay matapos nga ginbuno kay nasang kaagahon. Anay preso? Anay preso man. Sa diin tabong ini nga insidente alas 2 kay nasang aga kag nasapuan ni siya sa National Highway Barangay Recreo Banwasang Pontevedra. Ang biktima diri ging kilala kay Boylin de la Torre, 45 anyos, residente sa Purok Masagana, Barangay Miranda, sa Amon Gyapon nga Banwa. Listed ni siya action Rex as drug personality sa Pontevedra Municipal Police Station. Sa diin sunod diri kay Police Staff Sergeant Ronnie Kasugod, ang ini nga biktima nakaangkon sang madamo nga pilas. Actually kung si Kasugod pang pahambalon action Rex, hindi magnubo sa biente kastab wounds. Grabe ba? May kaakig. Makon mo na ya, sobraw hindi magnubo sa biente. Anong kaso siniyaw? Action Rex, actually nakagawa na naman siya sa prisuhan, pero nag-obra na lang man siya ugaling kay sa initial diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan. Nagkuha ni siya action Rex, nagbilar ni siya nagsamay naman dyan, so nagbilasyon ni siya. Lapit lang man sa ila sininga puluyan ugaling hindi nagsakay ni siya sa isa ka tricycle. Ang una diri nga report, in fact sa unang pahayag ni Sergeant Kasugod, una nato niya tawag sa iya nga ongoing ila follow-up operation kay na-identify na ila suspect asus kay kagina. Wala na madugay. Nagtawag si Staff Sergeant Kasugod. Nadakpan na nila ang suspect kag ini ang gingkilala kay Bobby Casimero. Bobby Casimero ang suspect, 45 anyos. Isa ka tricycle driver, kag residente sa amuman nga lugar. Kaya ano ginalina nila? Nag-away as initial action na Rex. Initial ay inaway. Nag-away ang ining duha. Ari ang pahayag, kag initial nga pahayag ni Sergeant Kasugod. Sa mga pag-uusiga
lugar, sir. Ay, tao, mga nakapapagod na upan na isang katuwasang suspect sa tinali sa namat na, sir. So, kung panahap na nakasama sa at sa kanya, tapos sa usawa na ako, sir. So, nadakpan nyo na rin, sir, suspect? Yes, sir. Kaya tumawag na nakapunta, sir. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang isang pahayag ni Sergeant Kasugod. Report na nagikan sa NOC PPO. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Dagang salamat Aksyon Alvin Graba. Bye. Thank you gid sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kaaksyon. Ang natalupangdan sang bagong nailiher nga alkalde sang syudad Mayor elect Albi Benitez nga nagapanawagan ini siya karon sa proper handling kag disposal sang mga hazardous asbestos remove gikan sa Burgos Public Market, no? Amuning ginanakitaan sang alkalde coming mayor, no? Kinanglan ko nung ti mayara sang i-replace nga or bulus nga mga hazardous natures nga madugay na nga natalupangdan, mga kaaksyon, no? Kagamunang ginailisan subong nga atop siguro sang Burgos Public Market kag tinakit Andre nga masyado ka delikado ini kag nanotice yang asbestos nga roofing during sang campaign period, mga kaaksyon, no? Ti gusto sang mayor-elect nga dapat mayara sang nagakaigo nga pangadtuan ang ining nasambit nga mga materials, no? Kay kung pa kuanan lang ni daw sa kabudlay suno sa alkalde, mga kaaksyon. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta may tisianay, no? Kulang ba lang imo sining alawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita, no? Alkaline base nga vitamin C. Kinahigugma. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kape. Sa kay Mario Olvido Acuesa dala sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Syudad sang Silay. Mailang nga pamati dira Mario Olvido Acuesa, no? Lisa Montecastro Narciso, mailang nga monitor dira sa Doha, Qatar. Liza Montecastro Narciso, no? Raquel Villafuerte Martinez, salamat gid sa imo sini nga monitor, no? Ayos, dagang salamat gid. Fernando Lombre dira sa kay Mirian Diamante, Mirian Diamante, Josephine Diamante, Kaki Diamante, tanan sang dakotan dako Silay City, no? Alin sa kay Fernando Lombre. Okay, mimilyahi po niya, salamat gid kay Aying de Roa sang Alihis Joy, Grace de Roa. Ni Pastor Juanito de Roa bla sang ICC Alihis. Happy birthday man kay Aya de Roa. April Joy Gaston, may lang pamate. Tamyaw lang si Chay Yolanda Buday Pilinggon, isa ka senior citizen nga always giga pamate. Mayuhom-yuhom gina siya kay ginatamyaw siya. From Purok May Gugmaon, Barangay Tanguba, halin sa kay April Joy Gaston. May lang pamati kay Chay Yolanda Buday Pilinggon. Leonila Tarosan, salamat gid. Emilia Hiponia, Kativer, Diding Alojamento, Emilia Hiponia, thank you gid. Baby ko si Kulot, ayos. Salamat gid. Tamyaw lang si Lister kag Maricel sa Budugo, kay Remen, Giselle, Remrem, Giselle sa Budugo, kag kay Eugene sa Budugo sang La Castiliana. Ay, birthday, no? J. Karam, may lang pamati from Hope Village, Barangay Kabatangan, Talisay City. J. Karam. Dali lang. Sige, thank you, gid. Ana Sinoro Filerga Monitor gid. Pelton Lipora from Purok Sabis, Barangay Villamonte. Salamat gid Pelton Lipora. And sa kay Armando Gabang, no? Armando Gabang. Mayinggid nga pagpamati Armando. Rona Rida Traba, may lang monitor si Tatay Tidi Bibing Ramos, Rosbic Montalvo, Mary Grace Crisostomo kag Ayan J. Traba. Halin sa kay Rona Rida Traba ang pagpanamyaw. Sige, dali gilang mga kakson na standbyan ay manumbalik kita sa dili gilamang madugay. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw. Tubtub. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa
Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDAC. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Huling sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:51 na ang aton oras, mga kaaksyon. Daligid lang kadtuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO on standby ini siya. Maki-update ta sining kamatayon sang 47 anyos nga lalaki blahong nga nasapuan patay kay inas ang kagahon sa barangay 19 nga nagasablay to sa Kudal palaligban kuno sang kapulisan sang Police Station 4 ang kamatayon sini. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Action Rex, mayong ugto kag mainit nga tahon sa imo dira program. Ba, dupiho ka ba? Ayo di purma. Ano? Abi ko piho ng intro mo gali kay Ganit ang init. Gani man, grabe ng init subong no? Gani. Grabe ang init sa buong tagigid Action Rex. Kapin pa kung wala unod ang bulsa mo, perting init pagidya. Ate nagadugang ng balatian mo kung pagdulos ang bulsa mo, no? Purma. Amugid.
Amo gina basta Ayo. dala na sang kainit ko sa panahon, ang wala pag-unod sang bulsa mo, no? Pero sige lang ha, kay sa semana, guro may ara naman kita sila, no? Ba, dumayo aw. Ayo di porma. Kaya lalo naman in positive ka pala, pero hindi ka maging negative pala. Dapat positive ka lang, bisan why na positive ka lang, kaya ang gwa mo positibo ka gina. Ayo di porma. Hindi na tayo mag-positive sa COVID, no? Oo, laban. Ma-positive na tayo, pero may sa ginapabot aton nga kayuhan bala. Kada semana, kada ikaduaman nga semana, no? Oo. Kaya hindi na nabakamot na tatlo ka semana mo. Ay na? Ako kaya ito kung malabutan pa tatlo ka semana. Ano? Gadulubli na lang natin batuno, no? Ayo di porma. Ako na tayo tirada. Dumayo aw. O, balo ka naman ko sa ang grasya ko sa Axorex, hindi lang mapaktan mo. Gani, gatubod lang ah. Gatubod na kung sa mga ulan mo lang, kung sa sobrang ulan nga baha. Di mo na kung sa nga kakatibot ka lang kung sa nga baha man ang bulsa mo, Di, no? way gito na? Ara na. Ayo di porma. Marnida. Pwede na guro mabansihan kasi sa semana, ara naman ha. Ba, pwede. Kadlang lagi daw. Sabi mo si Inday Marne, pigado. Gani, gayuhom Huwag niya lang ko. problema ya. Do gayuhom lang ko sa obra mo ah. Sige lang bala, kay importante nga sa mainit ka panahon, subong nga nagkatagiti ang init. Oo. Mangin malitayon kita Action Rex, no? Dapat eh. Oo, Sir kaga- Joseph Chowagli, kamusta Sir Joseph Chowa? Wag ito sa kapanawag sa imo. Why? Ati pa dugay-dugay manawag sa mo sila nga Action Rex panaog ka dira, no? Ba, kag mag... Kagsugata ko di sa dalom. Ayo di porma. Panaog ka di sa dalom, kag magsaka ka naman sa babaw. Namo na ang tirada, no? Okay. Ang namin ka nga pabuton to si Kapsat kag si Kagawad Jopre do. Ayo, gali no? Kamusta sila to? Ayhan man, daway na sila garo... Hi, hello. Daway na sila ka hi, hello sa akong di cellphone, no? Way na gyud ka busy na gyud kay Kagawad Jopre, no? Kag kay Kapchad giding. Si Kapsat daw busy man sa subong, no? Basi kon sako ang pamayag, no? Pamayad sang? Kautangan. Ayo di porma. Mo sila ka nga relax ka mo danay nga duwan, no? Kay may inyo gid kamo. Kon matapos ko na ni. Gani ka daw nahidlaw man ta sa ila ni nga daway gid ka pabatsyag ha? Kani ang iba pa naton nga mga amigo ganaon si Parinono Gisando do ay magani ka pabatsyag man oh. Oh, wala man ambot ko na kamusta siya ah? Gani man. Do- Isa pa ka to amigo wala sa mga pabatsyag do dugay na. Si Migota Alan Navales eh. Ayo, gali no, way nagali sa alan no, nagamustas pa rin alan man. No, pagkatapos ang eleksyon to, huwag isa ka pabatsyagit, no? Gani man, daway sa ka pabatsyag na diya, daway sa ka text di sa ako na. Huwag isa ka text, Anong natabo sa iya? Masiling sabi nga, pare Rex. No? Panogi, di kayo may tagdua ka mo ko sako, di nakalabay. Ayo di porma. O hindi ganin, kasi si pare Alan. Anong Mayan gusto sila pare nga? Alan nga, pare Rex. Panogi, di ano yun, kag kuaadi ang mga dalagko na walkla ko. Ay, nano to nga last to nga text siya sa akon man. Daw may last isa nga text sa akon. Ano kadugay, naging katama tuod mo? Dugay na to, gurak surik siya. Pare Alan Why pa to? Nabales. Kamusta sa Pare Alan Nabales man? Daway... Huwag pa to eleksyon eh. O, daway pa to eleksyon niya. Huwag pa to. Basta na bakasyon siya sa Amerika. Aba, nagpa-Amerika siguro. May mga bata ito daan to, may mga obrar to sa Hindi Amerika mo. pwede kay bisan sa Nicaragua kaniya batiyo ng aton sining broadcast yaw kag makita mo da kita. Oo bisa gani sa Zimbabwe ka sa Uganda to. Ayo di porma. Dili gani sa kuano sa Mambulok. Oh. Nasa Mambulok, tunog mo tada. Lapit lang na iya. Oo, aram lang si Nonoy Anotsi. Si Nonoy Anotsi? Si Madam Jocelyn Comidja. Aragas Na mo na mga sukit sa Mambulok. Oh. Man, bation ta nito sa Mambulok. Sa Uganda pa kag sa dito? Sa Uganda. Nicaragua? Oo. Kag sa Zimbabwe. Ha? Zimbabwe pagid, no? Ang ator pagid niya primo, si primo ito lang magbanwa. Oo.
Daway na ko kabati sa iya kundi nasa subunga. O sa nagpabasag siya wala. Way na. Mayo guro negosyo ito sa bugas yapon ay. Gani daw kadamo na sa mga branches siya sa mga hilit-hilit. Daway na sila kapabatyag sa akon. Oo, bisa na amigo, taga sa Libertad, kaya may manukan daw doon. Ano magana ka pa, batsang simo da? Basi nagkalabisi na sila sang manukan kag bugasan nila. Ayo di purma. Masih ba na mayo ginansya, Blau? Mayong ginansya. Mahal bugas kag manok ng subong mo. Oh, laban eh. Siguro mayo ang ilang aratsada kagarang kadak sa Rex. Oh. Muna nga siguro busy man sila ka nakakalipat sila sa mga amigo nila. Ba, napangitaw di ang pinakalas ba lang text ni Parialan daw ay nagid ko kakita dang iya text di daw ay mandi. Sano da sa nag-text sa imo man? Alakton talang Oo, gani man Kay kung saan yan ni Parialan nga batasan pakibot Blau. Oo. Bisa tulpi ka lang niya tawagan. Ma-text lang sa matawag lingyari kos dalom, no? Pati sa dalom kape-kape na diwa. Oo, gali kay may kalamay, no? Yan, matamato na rin sila. Matamato na sila sa kalamay, no? Gani. Sige lang, Mugin na. Mugin na. Ang pangabuhi, kongresa, hindi mo mapaktan mo. Oo. Ang importante nga, mayong lawas lang ta. Oo, laban eh. Kag in good condition ang kita. Mayugid lawas kag may unod ang bulsa eh. Kay bisan anong mayong lawas mo kung wala unod bulsa mo, bao kabudlay katama. O gani, kapin pa daan nga Sabado. Oo. Buwas Domingo. Lunes naman eh. Dili ka daan sa amon sa area namon diyo, may brand out buwas. Ati sa amon na mo man? Daw 6 to 6 to. Gani. O Sa paglawag to. Kaya mo na siniblang ati, tani Domingo, mapawayway ka sa balay mo, wala kuryente. At hindi ka nagpapaway. Pilitan kagid ka magwa-gura action election, no? Laban eh. Muling-muli lang bisa kadali Oo Bulog-bugnaw Ako kani boss nagpa Boracay ko rin boss sa lang kadlaw Oo, tapos balik lang ng pagkahapon, okay man lang na. Oo, mga pilang ko to sa Boracay pagkahapon balik man ko. Dopiho ka ba? Ayo di purma. Sige lang pala, di lang ko sa pasakay, wala rin man tao ni nga kinatapat mo ko dayon lang mo. Dumapati man sila sa imo nga mga pika lang to ba? Mas lingalibanta din nga mga sinalingan mo, upod taguro kay aksyon ni Rick ay. Ay, pero hindi ka kabalo, basi ba dayon ni ang taytay dulid Iloilo? Oo, gani. Masiling ka nga taksyon, makapita to sa Iloilo, balik lang ta. Oo, laban eh. Nanti pa sa lakyan man ka mo. Oo. Kundi, may problema. Mga 2 oras siguro madlagan mo. Iloilo ka na to. Kung may taytay, may bisa dulido. Gani man. Mga mga tirada, bla. Thank you good sa report mo. Ayo di purma. Ang pag-asa tapos ni si Vice Gov mo. Ati si Vice Gov Jeffrey Ferredo, busy pa sa guro. Wag isa ka text aton nga, abi pare, daw tawahay magkamadabi, pero pangapit, adibiyo. Oo, no? Chika-chika ta, kwanta diyo Daw ay sa kapabatsyag. Ulo istorya ta diyo Chika-chika kag mulo marites ta diyo Marites. Ayo di purma. Si Ronari da trabaho ga si classmate siya kuno always na may unod ang bulsa. Teya ma ko muna ti wala gitada sling niya. Ara na. Nabato niya na ta. Ayo di purma. Hindi mo. Ang pag-asa talaga si Vice Gov si Vice Gov May Vice Gov na sigurado ko kung monitor na sa masiri-siri natin sige pareha. Mapuro pangapit alas ng simana. Nan. Sako-sako sa mong. Sako-sako sambot din sa subunga. Vice Gov Jeffrey Ferrer, may nga pag-pamati. Ari na sa palibot-libot sa Negros. Gani man. Wala man sa gid katuan. Siguro inauguration si Presidente Marcos, di ba? Si laban na ba pa Manila isaguro na? Sa June 30. Sigurado mapamanila na si Vice Gov.
Ito isa na sa mga supporter ni Bongbong Marcos Gani man ang kampanya diri sa probinsya sa Negros Occidental. Gani. Nano ni ang kamatayon ni isang 47 anyos ni? Ati pabili ni Axorex nga misteryoso kung si Police Major Richie Guhi pa kay do ka palaligban ni kamatayon ni Jetro Bacayo, 47 anyos. Ato ni kasi Mario diri sa barangay Panokoy. Pero nasakuha na kinasang kagahon ng bangkaya sa may Purok Mabinurigon, barangay 19. Nausuro sa kay Major Richie Guhi, Action Rex. Initially do, why mas nakitaan nga pilas sa lawas ang biktima. Magluwas siguro nga ang agis, ang scene bala nga dito na sapuan ng bangkaya. Kay kung bakit amo da Action Rex sa mga picture bala nga din padala sa ato ni Major Richie Guhi, ang iya na bala Rex nga ulo bala kagang iya guya daw nagpalanggit na mong no nakitaan lang nga daw nagpalanggit ang iya sini nga guya da kag apag sa posang bangkaya ni actually gasablay niyang lawas siya nga nagatuwag siya Action Rex. Pero kay nasang kagaong kung may nakabati dira nga mga residente malapit sa bangkay nga nasapuan ni Bacayo nga daw may nagaugayong. Galing dito wala ko na magbawa residente kay sila Nano mismo sa doon mga nakadlok. kuryente ni sa or nano way man sa pilas ko no? Action ni Rek? Dali lang kay nautod ang linya yan, no? Dali lang kay balikan to si Action na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Angot sa sining kamatayon sa 47 anyos, nano ginanggin kamatyan sini? Wala man pilas, way man kun ano? Action ni Eric? Action Rex way gini pilas lawas siya way agi buno, wala agi tiro, wala agi kuryente ang lawas siya. Kay gin-check mo na ni Major Guhi ang lugar. Way ba sa kuryente nga nakasablay sa sinda nga na sablayan ni Jetro Bacayo, Action Rex. Ang suspetso ni Major Guhi base bala nga sa sobra yang kahulugbon, base bala kung nagsaka dugo ya, nga amo na nga ang itsura ito sa picture nga ginrelease sa ato ni Major Guhi, gapalanggit kag daw nagabalanog bala Action Rex. Ang iya sini nga guya nga damo sang dugo nga nagilitong sa guya ya, kag makitaan man ang marka sang dugo sa iya sini nga ulo. Kali kati ang isa sa mga utod or pamilya ni Bacayo na pulo pamangkot makainan ni Major Guhi nga sir wala man na siya sang ginaangkon nga balatian. Tapos gani nga para kay Major Guhi daw ka misteryoso ang kamatayon ni Jetro Bacayo. Pero Amo gani nga nag-request sa pamilya. Ipaidalom ni sa autopsy Action ni Rek? Ato na nag-request na si Major Guhi sa pamilya na ipa-autopsy doon kung i-grant ini sa pamilya ang request ni Major Guhi na ipa-autopsy ang bangkay ni Jetro Bacayo para nga mangin klaro man sa pamilya kung ano gid ang cause of death kasi ang cause of death dili ta na mabalaan sa resulta sang sining autopsy nga patagayonon sang aton nga medico legal. On the other hand, gin explicar man kagin klaro man ni Major Guhi nga wala i-Action Rex raid nga natabo dira sa lugar. Kundi ato nagsinggit nga may raid, amo tong spotter nila bala kay may nagsulod ko tatlo ka tao nga daw bagong itsura. Sabi nila guro police na mo tong isa sa mga spotter nila da. Nagsinggit. Nasinggit ya raid. Sa mo to na dinalagan mga tao to pero wala to raid Action Rex Kaya sila ni Major Guhi, why kami daya gambling operation, why man kami drug operation sa lugar na nasapuan ang bangkay ni Jetro Bacayo. Diyato nagsinggit siya nga may raid, ang motong spotter nila, nga abi nila itong tatlo nga nagsulod, abi nila pulis, kaya may kaya dito yung pulis, siguro man nagdaya man to sa ampal na nila nga kara, ikros Basimentra man to? Basimentra man to, bala. Kaya kita siguro bagong salta, bagong itsura, di sa spotter, pulis na. Yan mo ito na singgitan, yan mo ito nag-alaliyak to mga tao na nagahampang sa illegal gambling dira sa may area sang Purok Mabinurigon sa barangay 19 sa dira masapuan dira ang bangkay ni Jetro Bacayo. More on this, yari palayag sang hepe sang police station number 4 si Police Major Richie Guhi. Ang initial na to, wala to patimaan na buno siya o bintiro siya kaya why to physical na nakita na mga pilas. So magluwas ko sa magkrasya sa mga braso ya sa tiil. I-clarify ko lang kaya may nagagawa ng balita na
may ginpatigayan ko mga operation sa illegal gambling sa area da, pero wala may ginpatigayan na gambling operation da. So ang natabo to, damo na sila guro ga tumbo. And then may ang nila lookout, kasi may nagsunod tatlo ka tao. Sabi nila, redown sila, so may nag-get na raid. So ang mga nagpinuwag sila tanan. So dito, pagkatapos ko, may nanawag na detention kang may-ara. Sin, wala na kang kapuya nga bigay nila na kuryente or na puso kakawayan sa pagpinalagyo. So pag-verify ito, wala man na pagpakaya ito, wala man na pilas o wala din binaido sa kawayan na aligasyon nila. Kasi wala man sa kuryente, nakita na linya. So posible sir, may balatian, ginatake, no? Sa kanina sa aga-aran niya half-brother na si Richard, wala man siya ideya kung may ginabastyan niya utot, kaya magambal. Pero sa lantaw to, sa picture, pagpakaya na kang soko, doon naglamit itong ulo yan. Tungkol kay siguro ang tanang na dugo, nagflow sa ulo yan. Kaya nakatuwad ko siya sineret mo sa sin iyatan itong buong to. Gano'n na awit kung iyalawas kung katumang. So maybe ba, ang amo lang base na kainom niya siya. Kaya allegedly, ugayong pa nito naman according to sa mga tao may balay ito galing na magwa. So pag-respond dito sa tropa o pabang amiti, wala na sa inyong life but so yun na to siya madala sa hospital. So posible, ano man, ginatake, ano man, sa sobrang nakaulugbo, ano man? Siguro mo amo ginada, pero wala punta lang siguro ako nirita hindi nakatungtong ba. Kaya gumistorya taman kung mata na para mabalan din natin yung autopsy, ito pa autopsy. So according sa iya brother, istoryahan pa nila magulutong to, nakuha nila. Actually, sa porso sa palayag ni Police Major Richie Gohi, ang EPS ang station number 4, hopefully nga ma-grant ang request ni Major Gohi sa pamilya nga ipaidalom gid sa autopsy ning bangkay ni Jetro Bacayo para nga mahibalawan gid kung ano ang sini nga cause of death nga nasapuan ang bangkay sini dito sa may Purok Mabiligon sa barangay 19 Siring Syudad sang Bacolod. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Pabra, nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang kay Yariman naka-standby si aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa kaswal nga empleyado sang gobyerno sang Cadiz. Pwerte man. Nadakpan man sa may bust operation mga kaaksyon. Yari ang countdown sang report ni Aksyon no Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Record ang isa ka casual employee sa city government sa syudad sang Cadiz matapos nga inisya ang subject sa may bus operation nga ipatigayon sa makatapos ang kapulisan sining syudad. Ginoperate mismo na Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe kag ang mga katapos ang Station Drug Enforcement Team ang ila kining operation kapon 5:40 takna naga-sirom-sirom na sang malapit-lapit alas 6 sa bayan siyang dalan Herrerias, Barangay Zone 3, Syudad sa Cadiz, ang gindakop. Kikilala ini kay Emerson Alparito E. Villacampa alias Maki Alparito, 46 anyo sa edad, wala sa kasawa, kag kanasiling na isa ka government employee as casual sa LGU. Sunod sa report, presidente ni siya sa Barangay Zone 2 kung siyang Villa Barbas 2, Barangay Zone 3, Syudad sa Cadiz. Na-recover naman siya position kag control ang napulo tanan ka sa siya sang plastic ang ginapatian siya bu kag ginigipay-dalom gilayon sa crime laboratory agod nga mapasaka ang kaso buwas o kon sa palabuton nga Lunes. Na-recover man ang isa ka pouch
nga sa diin dira man nasulod ang ining recover sa iya nga siyam ka mga plastic sachet sa ginapatensya Cebu kay napulo ini dala na sa bus item nga ra nagadaan sa kapulisan ang 500 piso bill nga gingamit man bilang buybus man isang pusher buyer nga pulis. Nagabugat naman sa 0.3 grams ang ini nga druga nga nakuha sa iya nga nagabalor naman sa 2,000 kag 40 pesos. Ang suspect karon detinado sa Baydang Cadiz City PNP Custodial Facility siling na patong-patong man nga kaso tungod kay yara sa Section 5 ang pagbaligya sa illegal drugs, ang Section 11 ang position sa illegal drugs, ang Section 12 position sa illegal drug paraphernalia. Ang iya tanan sila tubangon sa idalom sa Republic Act 9165. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ini sa Aksyon Roger Gutibig report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon. No? Live extension vitamin D3. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Balita ni Akson na Nelson Patinio sa area sa unang distrito sa probinsya. Ini may kang tanan sa duwa ka mga ginaligar kawati. Ay, pwerte kawatan nga nadakpan sa banwa sang Toboso. Yari ang kaundan sa report. Upod na kay Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Aksyon na Rex 2 sa 3 ka mga ginaligar kawatan sa banwa sang Toboso ang nadakpan sa akto sa mga barangay tanod nga buot kuntani nga magsulod sa isa ka store sa sitio Kanubga na barangay Bandila Banwa sang Toboso. Ginkilala ang mga suspitsado nga Sanday Ramil Rimo, 24 anyos, residente sang barangay Balintawak, siyudad sang Escalante. Jason Alvarez, 18 anyos, soltero, sang sitio Kamansi, barangay Bulanon, siyudad sang Sagay. Samtang nakapalagyo naman si Joshua Romeo, may legal nga pangidaron kag residente sang barangay Magtikol, Banwa sang Toboso. Ginapahayag ni barangay Kagawad Jigar Agabon kag kaupod sini nga si Ernesto Bulanon nga ini sila ang nagapatrolya sa ilang lugar sang ila masiplatan nga ang mga suspitsado ang nagalungkab sa isa ka store gamit ang bara di kabra. Sang ila sini nga ginkompronta kag nagpakilala nga mga kagawad sang barangay, hinali lamang ini sila ang gingabutan sang armas lutang sang mga suspitsado. Apang natigayon ini nga maagaw sang mga kagawad ang armas lutang kag naaresto ang mga suspitsado. Nakuha sa mga ini ang isa ka .357 calibre revolver
kag may duwa ka bala. Ang mga suspitsado sa karon action Rex ang detinado sa karon sa custodial facility sang Tubuso PNP kag ginatudlo sang mga tigreklamong amo ang responsable sa serye nga kinawatay sa Banwa sang Tubuso. Report gikan sa Banwa sang Tubuso. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Nelson Patiño. Balita gikan sa unang distrito sa ilutanay sa ika-5 distrito. Isa ka wanted person sa Banduasang La Casillana arestado ho. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon VJ Apasible. Sa detalye sa ning balita Aksyon VJ. John Rex arestado iya ang isa ka wanted person sa paglapas sa Presidential Decree 1602 sa adtong tinalikdan nga Hunyo 1, 2022 sa may bahin sang Feria Street, sakop sang Barangay Robles, Banwa sang La Casillana. Ginkilala ang suspect sa kay Lourdes Abao, 54 anyos, kasado kag residente sang Sitio Punay, Barangay Robles sa nasambit nga Banwa. Sa pagpamuno ni Police Captain Daryl Nigos, hepe sa La Casillana PNP, ginserbe ang warrant of arrest sang suspect angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 kag may criminal case number 22-020. Ini ang ginpapanaog kag ginpirmahan sa atong Mayo 4 sining nga tuig ni Honorable Joseph Valencia, presiding judge sa Municipal Trial Court Branch 9, Banwa sa La Casillana. Nagadangat naman sa 30,000 ang ginarekomendar nga piyansa para sa suspect para sa iya temporaryo nga kahiluwayan. Sa karon, nakahunong ini siya sa kustodiya sa La Casillana Police para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita nagikan sa 5 distrito. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na VJ Apasible. Sa mga kaaksyon ta constipation ang problema naton mga kaaksyon balok. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... So na standbyan ay matagda pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diri ginamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa imidya nga ton oras, alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. No? May lang pag-monitora kay Harry Quinio sa Hamilano. Thank you good sir sa panyaga. No? Monitor la sa sumaga nga nagpamati sa sining udto. Harry Quinio sa Hamilano, Inday Plaza, may lang pagpamati. Pablito Benedicto, thank you good. Rona Rida Chaba, Nancy Martinez Evangelista. Salamat gida. At iya Kim Eriman, thank you good, no? Alin Luwihi Mutiya, salamat gid. Jamel D. Florendo, thank you gid. Leia Younger Esquivel, may lang monitor. Ayos, sige. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. No? Kita-kits kita sa Monday, diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life, sunod na sa dirig lamang madugay. Upod kay aksyon, walmas sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Happy Saturday sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.